subject naman sa approval sa EOC kag ni Mayor Ping Leonardia. Magluwas sa kalanginan, Aksyon Art, ba na sa iba ng eskwelahan ni Bacolod? Amo pa lang na isa subong. Isa pa lang? Okay. Ang nalaki pa sa listahan. I think iban dari budlay pa man mo kay may mga cases pa Blackson Eric. Okay. Kag hindi pa ma-certify man sa mga officials. Kag bisan mismo siguro depend nakita nila do ka risgo pa man eh. So can we say nga ang Alangilan free na sa COVID, no? Why sila cases subong sila ni Kap, pero ti kamalok naman kung ang residente da, free sila nga why sila record. Amo gusululod da. Amo gani na? Amo lang isa sa bagay, pero at least kabay pa nga ama nagalalaga na driyalin sa ubos nga mga Bacolod doon, hindi kalabot na sa school to eh. Ang wala pagkaso nila sa COVID ni sa na nag-start Action Art? Nagdiyo sila nga mga 2 weeks ago, why na sila recorded? Okay. Ito siya pula masustain nila ni para nga sige-sige na lang ni. Correct. Kaya ba simple na sa simana, kibota may kaso naman blanda, ti pwede mo ni makancel, ano? Tatong ginaya, kung naliya, na may case ka, ito bisa mismong yusi, kung kita nga dapat patiin ng mga katulad silang activity sa NUPED for health security reason. Budlay malagkaroon na galagaw sa COVID ang bata mo, malakat mo pa eskwelahan. Hindi ka tagaliog. Pero kay kalabanan, dawal mo na isang public transport na sila mo. Ang kalabanan is na posible kasi sila ni Sarayan, Arnold Almais gani. Sila niya, ang plano gani niya sa halimbawa sa Dulid, ang nagtawon nila, inabla yung mga estudyante within lang sa perimeter sa school na hindi na magsakay sa public transport, tricycle o kung jeep na ma-travel pa kasi mas risgo ito kung magsinakay pa sa public transport eh. Okay. Ang tayon tanin sa IOC, karon ko lang nagri ang parayag, hindi lang sa IOC kundi ang Misumban Committee Chairman on Education. Balita gikan sa Bacolod New Government Center, Aksyon at Tayhupon, mga ka-aksyon din kaman sa Pinas, laputin ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat kinaksalan tayo po report gikan sa New Government Center o puli masustain sang Alangilan barangay. Ang ila sining zero cases sa COVID-19 parang ang ining face-to-face classes dira sa ilang Alangilan National High School magapadayon. Kay kumiyara kaso tis laban-laban kakas gina hindi anay madayon naman na guro, no? Amo na bla. Ila masustain na sa atong mga barangay official. Mayong ugto dira kay Noli si Eugenio ga monitor gid sa atong sini nga pagpangalaga. Dugangan ta dugay ang atong sa Aksyon Balita pagbalik sa inyo sa palatuntunan pagkatapos lang sa atong importante nga mga pahibalo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamog gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo.
wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo pa man to? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa ni Magbanua, subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya ginawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat nato nga basuhan na nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pag-saka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021 sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya
sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ng alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang nariyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Conipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanua. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung tingin na naman ang nagsulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Kag, kasi mag-fire ko to my part because the year nga nagsulod ko, nagdamo dito at that time. No, simpo ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagtatapos dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro
nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga pata sa pagdala sang balita. Ginhawatang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Nga kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sinatawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pambuhi. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa ato sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa ato sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagino, no? Nga ako ng baka! Tutugo sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobrahan man! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kag makita mo subong mas yun siya relevant gakatabo subong ang panahon. Jack Balaan could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya magsinika nga Jack Balaan Virador, aral sila sa palibot nato. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi.
sa anniversary sa ARB. Ato mo lang 500 pesos po da, kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kaya ginapot ko at pwede preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi wala na durog gamwa. Sa anniversary sa ARB. Magpamati lang, base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tungtong 2021. Number 1. Kinikilala ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kauli nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod Number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listener. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Pabalik din sa ato pagpalagad sa Aksyon Balita Banat Bulig sa Ugto. Dugangan ta ang ato sa Aksyon Balita this time report gikan sa Kapitolyo Provincial. Mayor Gustilo sang San Carlos wala makahibalo sa face-to-face sa iya syudad. Pero iya suportado. Yaring detalye sa headline. Report gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian. Aksyon Eric, way makahibalo si Mayor Rene Dostilo nga
musugod na dahil face-to-face dito sa Yaha sa Lumis na. Pero nakita ko siya ganihan sa minawag na niya Aksyon Erek. O niya, ingon niya nga, suportado ka na nako. Kay kaniyad ko pa man, nag-istoryahanay na sila nga kung mag-face-to-face naman Jod, nara siya mo suporta. Pero aning Lunes, burag na-shock sa ganiha Aksyon Erek, kay wala Jod siya makahibalo, no? Ang face-to-face sa San Carlos, Brian, ginagawa ko ng istorya mo, ano, why na to COVID? Meron pa may COVID active sa buong dito, GC6. Okay lang na? Amo talagang nga pagmaloya kayo na sa aton, medyo nakidot man siya, pero tawagan itong DepEd, Department of Education, agad maka-istorya man, kay kahapon, may isa ka bago nga kaso, isa ka bilog. So, kung ikumpara mo siya Aksyon Erek sa nagliligad, medyo layo, nagibang katama ang distansya. Kaya nagalambot ko sa natang sobra 200 mo, ang aktibo nga kaso. Kung kaysa, may ara sa isa kadlaw nga taglapit 30, pero subong tag-isa duha Aksyon Erek suno siya, no? Siya, bisan wise ako na kay Malo, pero suportahan niya ini. Kasi nakita niya man nga, may naging man nga ibang mga kabataan, makamatamat na balik sa pag-eskwela sa bulutuan mismo, apisar, nga hindi pagid 100%. Din palayag man sini nga makabulig man ini, agod nga maka-income dugang ang mga pedicab kag tricycle driver dito, kaya mo nang ilang means of transportation Aksyon Erek mo sa syudad San Carlos. Dugang Padre Gostilo, i-monitor niya ang ini nga pagbukas ang face-to-face umpisa Lunes, pero nagasalig siya sa Department of Education kay balo sila sang ilas ni nga ginahimo Aksyon Erek, no? Ang ini nga bulutuan gintawagin ni sa ngalan nga Don Carlos Ledesma National High School nga dira mismo sa poblasyon sang syudad kon na ideya sila sang City Hall sa likod sina dira na ang nasambit nga bulutuan Aksyon Erek, no? So Aris Gostilo angot sini. Contact list na sila ang active case na to went down to us as of yesterday. Isa di na interview na mo diri sa Aksyon Erek. Medyo tinong Don Ledesma. Sabi mong gusto estudyante sa mga gilikaran na manonood lo, Mayor? Just follow the protocol. Don't not just throw away questions and statements. Mas layo maganda ang face-to-face. Plus, no, kay mas magkasabot ang estudyante kaysa ka lang nag-video call lang. Correct. Aksyon na Erek, portion lang sa palayag ni Mayor Gostilo angot sining palabuton nga Lunes Aksyon Erek, no? Gina-try ko bang labuton ng ibang nga mga alkalde nga na-mention sa mga magabukas nga bulutuan, pero hindi available ang ilas ng mga linya Aksyon Erek, no? Ining sa Valladolid, pinagligat ko nga si Mana na-report kani ang Tabaw National High School kag Valladolid National High School mismo. Nag-una na sila sa palayag sa nga intensyon ngayon sila ang mag-face-to-face na Aksyon Erek. Ang ibang na balita, uray ng koloniganay, nanindugan yapon diri si Doc Zipar Gerhard Kailian, ang commander sang Provincial Incident Management Team nga tinakogin ang bulig sining ispas nga ginpatuman sa probinsya sa Negros Occidental. Ini matapos nga nagmadasig ang ilang pag-trace kag pagkakita nila sining tatlo tanan ka mga foreigner kag isa ka ROF nga ginsuspikan or nga nagikan dito sa South Africa, pero ang resulta nangin negatibo man ang mga ini sa naman nga sa virus, particularmente na ining si COVID-19 Aksyon Erek. Ang punto din ni Kailian nga kung meras ng ispas Aksyon Erek, kompleto ang iyo, mapos tulon,
arang tanan nga mga gusto mo ginapangita nga background sa nasambit nga mga persona. Sa sinima taniyon padayon ang ila sila nga monitoring kiti halos kadadlaw may naga-inapot diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental na mga travelers hindi lang kagikan sa Cebu, Manila, Davao din nga probinsya kuning iban diri halin man sa iban nga person action America. Karon nga aton sila mga interviews sa angot sining nga mga balita. Ina mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial, mga kaksyon sa din kaman sa Pinas Kapitan ka sa among balita serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat kinaksyon Brian Bordel, report gikan sa Kapitolyo Provincial. This time sa nawanta report sa atong sining koreksyon naman gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Pila ka mga miyembro sang social workers sa Banua kag syudad din paidalom sa seminar sa kampanya sa kapulisan sa 18 Days to End Violence Against Women's. Yan ang report sa Nokpo. Upod kay Aksyon, Alvin Graba. Aksyon Alvin, Peskabak. Aksyon, Eric nagapadayon pa tubtub karon sa ang mga kapulisan sa idalom sang WCPD sa Negros Occidental Police Provincial Office sa paghatag sang seminar sa mga kababainhan kag mga kabataan sa tagsa ka mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental para sa 18 days campaign to end violence against women. Ginumpisa ni actually sunod dili kay Negros Occidental spokesperson nga si Police Lieutenant Abigail Donasco. Nag-umpisa ini November 25 kabaga tapos December 12. Base man ini aksyon na Eric sa proclamation number 117. Now kagadugang pagida diri ni Donasco makabigman ini simultaneous community awareness campaign ini sa mga kapulisan, that is in relation sa Republic Act 9262 o kung Violence Against Women and Their Children Act of 2004 sa diindugang pagida diri ni Donasco ang iningasahi isang aktibidad ang gintambungan man sang mga social worker BHW kagaiban pa within sa barangay sa Tuyo nga mapasangkad pagid ining papel sang mga kababainhan ilabi na sa kung kinamatarong sa mga kabataan kagababainhan ang pagahambalan. Ari ang pahayag ni Lieutenant Donasco. Sa Negros Occidental is dinaluhan ang different WCPD officers natin from the stations, San Enrique, Kabangkalan, Victoria, San Carlos, Ibi Magalona, and dito sa headquarters and so forth. Anong pinaka-main purpose sa sining paghatag man sa seminar para sa iban nga mga miyembro sa pumuluyo? We are giving this seminar, first and foremost, this is for gender awareness and sensitivity, no? Gender awareness and sensitivity, especially when it comes to women and children incidents natin na aargabyado ang ating women and children. And of course, andyan ang ating WCPD officers to tell them about their rights, rights ng ating mga kababaihan, no? When it comes to abuse or any form. Aksyon na Erika, kabayan kita mga inisang pahayag ni Lieutenant Donasco. Report gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office, ini si Aksyon Alvin Graba. Baga ka-aksyon sa diin kaman nga bahin sang Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, salamat kinaksyon Alvin Graba. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:11 na. Ante sa report gikan sa to correspondent, ari sa linya naton si Senator Joel Villanueva, Mr. Tesda. Interview sa ato sining mother unit dito sa Metro Manila, ang DCRH. Mayong hapon. May report muna si Sherwin Alparo, kasama niya si Senator Joel Villanueva. Sherwin. Angelo, ang ating kakausapin ngayon ay ang gumawa ng TESDA bilang kolehiyo ng trabaho. Kaya siya naman pinuring TESDA man at nahalal sa Senado noong 2016. Trabaho po
ang trabaho niya. Kaya pagpapalago po ng magandang trabaho ang laging trabaho ng ating pong TESDA-man. Mahigit sa 500 bills at resolutions na po ang naisumite niya sa Senado kung saan 84 na ang naging ganap na mga batas. Hindi nag-absent sa trabaho. Perfect attendance sa Senado. Wala pong iba kundi ang ating Senador Joel TESDA-man Villanueva. Magandang umaga po, Senator. Good morning, Boss Sherwin, kay Sir Angelo at sa lahat po ng ating listeners sa pagpaalang umaga po. TESDA-man, isa po sa mga tinatrabaho nyo ang National Employment Recovery Strategy o yung NERS. Kumusta na po ang pagpapatupad ng NERS, Senator Joel Villanueva, sir? Praise God po, ito'y pinapatupad na at tumugon ng ating mga ahensya ng pamahalaan kasi napakahalaga po talaga ng paggawa at paglikha ng trabaho. Ang trabaho ay bakuna laban sa kahirapan, kaya itong NERSO may moving target 2 million jobs. So ngayon, minomonitor natin at ang panawagan nga ho natin, magkaroon ng scorecard. Alamin natin sa mga probinsya, sa mga regions, ilan ba yung trabaho at malilika, saan ba manggagaling ito? Agriculture sector ba? Sa construction ba? IT, BPM? At malaman natin kung kulang ang pondo, pondohan ng pamahalaan. Kung kulang sa training, pasok si TESDA mag-train. Tayo po ay nagpondo sa TESDA kamakailan lang. Last week, nag-defend tayo ng budget. More than 10 billion po yung nilagay natin. At kasama po dyan yung tulong trabaho lo. Yung pet bill ni Senator Villanueva, 1.5 billion. So that's about 41,000 scholars, which means 41,000 jobs po kagad isang programa pa lang. Nurse pa lamang po yan. Pero alam namin, Senator Joel Villanueva, kayo po ang may agda rin at nagsusulong ng Doktor para sa Bayan Act. Ano po ang status ng batas na ito, TESDA-man, Senator Joel Villanueva? Praise God po, ito'y batas na, ini-implement na po ngayon. Ang challenge na lang po ay matutukan natin ang gusto sapagkat alam naman natin na kakulangan ng doktor dito sa Pilipinas talagang napakalaki. Ako, namatayan ako ng nanay at kapatid at napakasakit pero nakita ko rin yung kakulangan ng doktor dito sa Pilipinas kaya happy po ako na libre ngayon ang matrikula, libre ang uniforme, gamit, libre po pati dormitory fees, transportation fees, pati review fees, pati insurance, libre. At pag ikaw ay nakapasa sa board exam, ikaw ay magiging magkakaroon ng item sa gobyerno. Ibig sabihin, guaranteed jobs. So ngayon, batas na po yan at ngayong taon, 3 regions yung na-open natin na School of Medicine dahil before, 10 regions sa Pilipinas, 10 wala ni isa na School of Medicine. So ngayon, may 3 na nabuksan, Region 7, Region 9, Region 11. Next year, another 3 or 4. And in the next 2 to 3 years, Sir Sherwin, tingin natin makakakuha na tayo bawat region ng School of Medicine. At yan ang patuloy tinatrabaho at tinututukan ng inyong TESDA-man. Ako, Senator, napanood din po namin yung bago nyong TV ad. Kasama po si dating Senador Alan Peter Cayetano. Kung saan nabanggit nyo pong tatrabahuhin po ninyo ang 10K ayuda. Bakit po napaka-importante para kay TESDA-man ang parehong trabaho at ang ayuda sa ating mga kababayan? Ako, napaka-importante po talaga. Ngunit gusto rin natin sabihin, we're independent candidates sa Senate ang inyong TESDA-man at kahit sino po na nagsishare ng ating parehong misyon na gumawa at lumikha ng trabaho, talagang susuportahan din po natin. Kaya, bukod sa malapit na kaibigan natin, si Senator Alan Cayetano, kaming pinagsamahan na laban, laban sa korupsyon, laban sa gambling, fight for good governance. Kaya po, hindi na nakakagulat na magkasama kaming dalawa ngayon na pag narinig nyo yung TESDA-man at Alan Cayetano, ang ibig sabihin, trabaho at 10,000 pag-asa. Marami pa rin nangangailangan ng trabaho, 4.25 million yung walang trabaho, 8.9% ang ating unemployment rate. Kay TESDA-man, para kay TESDA-man, trabaho, magandang trabaho, yung ating ini-espouse. Kung sasamahan pa yan ng passion ni Senator Cayetano na 10K ayuda, mas mabilis po tayong babangon ang ating ekonomiya at ang ating bayan. Kaya naman po, mula sa TESDA hanggang sa Senado, ang trabaho nyo ating Senator Joel TESDA-man Villanueva. Job well done po. TESDA-man, marami pa namin gusto malaman at maitanong sa inyo. Kaso konti lang po yung ating oras. May mensahe po ba kayo sa ating mga kababayan, Senator Joel Villanueva? Well, Sir Sherwin, maraming salamat for this opportunity at gusto ko lang sabihin sa ating mga kababayan na taus-puso po yung pasasalamat ko sa kanilang suporta sa paggawa at paglikha ng trabaho ni Senator Villanueva. Patuloy po natin itong gagawin at ang aking mensahe lang, mag-ingat po, mag-ingat, di pa tayo tapos sa pandemya. Patuloy tayong manalig at manampalataya sa Diyos. He will never leave us, He will not forsake us. So muli, God bless you all. Magandang umaga po.
at again, stay safe and healthy. Angelo, ang ating test naman si Senator Joel Villanueva. Mula naman sa kaunawaan sa Pilipinas, Tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon, balita, banat, bulig. Pabalik din sa nabalagan. Salamat kay Senator Mr. Tesda Joel Villanueva. Mayong hapon nila kay Mark Francis Bayabay. Tumatigid si Efren Banyil at si Ana Noro. Si Jocelyn Araman at si Christine Minyes Villalobos. Dagang salamat sa inyo ng pagmonitor sa atong pagpangalagat. I-check na itong report gikan sa atong cinema correspondent. Isahan na naka-standby sa line number 3, Aksyon Arlo Ticar. Sa iya sining balita, 4 ka mga bago nga salakyano na baton sang Talisay City Police Office. Yari si Aksyon Arlo Ticar sa report. Aksyon Arlo. Eric, 4 ka mga bagong salakyan ang nabaton karon sang Talisay Philippine National Police din ang duha sini lonsay mga pick-up cars kaya ang duha sini lonsay naman mga automobiles. Ang ning 4 ka mga salakyan ang gindonar sang Talisay o kon local government unit sa siyudad sang Talisay pinaagi sa kay Talisay City Mayor Honorable Neil Lizares kag inidin baton ni Police Major Jigger Jimeno ang acting chief o police ang Talisay nga may tuman nga kalipay niya sining nga nabatyagan kag dako nga pagpasalamat. Suno sa iya din pahayag o suno sa din pahayag ni Police Major Jimeno nga ang ining 4 ka mga salakyan ang ila sini pagagamiton para i-augment sini sa kaninong kagapawhay sa nasambit nga lugar. Dugang pa niya Aksyon Eric nga ang ining 4 ka mga behikulo ang pagagamiton para sa ginatawag na police visibility para mapunggan o matap na ang magaluluntad nga krimen sa ila sa nga lugar din ini ila pagahimuon para sa paghatag sang matawhay maayo nga komunidad kag komunidad nga may malinong nga pagginawi. Wala naman ginpahayag sang local government unit sang siyudad sang Talisay kon bala pila ang total market value o presyo sa sining 4 ka mga salakyan. Report na gikan sa siyudad sang Talisay. Aksyon Arlotica reporting mga kaaksyon. Diin ka man nga bahin sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat kid Aksyon Arlo Ticar. Magabalik ang inyo sininga palatuturan pagkatapos lang sang dugang importante pa nga mga pahibalo. Magabalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos. Pasang banwa, mabugaw nga hangin agadap yan na ikaw nang ginapamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas ka balanse patuod na mensahe wala sang ginagampingan padayon Aksyon Radio
kaluwalhatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo.
inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Bauto ka nami pa iratsada kagaragkadan tiyempo ko alanganina. Balita Banat Bulig sa Ugto. Biyernes ka presentation magatakop ini temporaryo pero magabalik ini buwas. Opo diri sa aton nga mga patrol unit reporters in action, mga correspondent nga nagpagalagad karon nga hapon sa inyo diri palatuntunan. Opo diri sa aton nga mga technical partner diri sa Studio A. Master Controls Technical Side si Broadcast Engineer Nelmar Madera. Nagbulos na kay Broadcast Engineer Oliver Pason. Opo diri sa aton nga IT expert Sir Elray Dotilios. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Siyudad Sang Bago, Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Pinyalan. Standby na sa masunod nga programa, This is My Life, upod kay Aksyon Welma Sugaton, sa ngalan ni Aksyon Rex Peregrino Cantong, ang inyong alagad talos tiparyo sa sininga palatuntunan, pero kita karon, alas 10 to alas 11, Aksyon Night Patrol Program. Ako naman si Aksyon Eric Magbaro nagasiling. Salamat gid sa inyong pagpabati. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.